Nagpahanumdom ang Iloilo City Health Office nga mangina mahinalungon sa mga pagkaon samtang nagahilapit ang holiday season. Sa interview sang Bomba Radyo kay Chief Sanitary Inspector sang City Health Office nga si Jennifer Christie Avenir, iyagin pahayag nga dapat gid siguraduhon sa karon ang mga pagkaon nga gina-consume ilabi na kung ginapreparar sang mga catering services. Sunod sa iya, kinahanglan nga mayara ang mga ini sang sanitary permit o kon health certificate for establishment kag iban pa nga mga permit agod masiguro ang katinlo sa mga pagkaon nga ila ginaserbe. Ini nga tikang sang Iloilo City Health Office ang nagapasiguro sang safety sang mga Ilonggo sa tion sang holiday kag mapahilayo sa mga balatian nga sarang makuha sa mahigko nga mga pagkaon. Sa karon, padayon ang pag-monitor sang Iloilo City Health Office sang pila ka mga catering services sa syudad sang Iloilo. The sanitary permit, the health card, and also their water analysis kung ano ang source of water nga ginagamit nila, and also especially the ice. Kung ang ice nila ginkuhaan nila, may permit ina, may sanitary permit or water analysis also. So dapat, kung magkuha sila sa caterer, dapat tanan in may permit. Just in case wala i-percent, si caterer sa ila, pwede gid sila kakadto sa amon office sa second floor to verify or validate kung hiara ina siya or naka-comply ina siya sa amon sa sanitary